88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halituga sang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:28 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maayong hapon syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad.
Nagapamati kuno tuto kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz iniyang 88.1 Spirit FM. Nagapangalagad kita sa kahanginan pinaagi sa emergency broadcast permit nga ginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission kag ang ini nga istasyon na ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagapangalagad kita subong adlaw sang Miyerkules, petsa 17 sa bulan sang Agosto, tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, akong inyo alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad, sa tanan nga nakatutok sa aton nga programa subong nga hapon, sa mga kaalagad naton nga nagapamati sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Spirit FM. Sa malabutan sang aton nga programa sa 47 ka mga kabarangayan sa siyudad sang Rojas, 2 ka distrito sa probinsya sang Capiz kag mga kailapit naton nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. Maayong hapon man sa mga kaalagad naton nga nagatutok sa aton nga Facebook live streaming, pinaagi sa aton nga official Facebook page ang Kasa kag ang 88.1 Spirit FM Rojas. Ini ang pinakabag-ong radyo sa siyudad sang Rojas. Maayong hapon sa inyo tanan, mga alagad kag best friend namon. Para sa balantayan naton nga mga headlines o kung mga balita subong nga adlaw, yari ang mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa balita nasyonal, Presidente Duterte ginmanduan ng Department of Health nga iprioridad ang mga healthcare workers. Kasak Special Coverage. Samtang pagtuon na tuoy sa mix and match sa mga bakuna sa Pilipinas, suguran na subong nga bulan. Para sa balita regional, unang kaso sang Lambda variant sa Pilipinas na record sa Western Visayas. Samtang wala sang medical lockdown sa Region 6 suno sa Department of Health. Balita lokal, Governor Contreras liwat nga nagahinyo sang paghangop kag suporta sa mga kapisnon sa liwat nga pagbutang sa probinsya sa Alert Level 3. Samtang balita Caritas, mga pari sa Arkidiocese sang Manila igapay dalom sa nanarisaring area of specialization. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bago kita nga sugod mga kaalagad, yari na yung pinakaulihi nga balita para sa aton nga bantay panahon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sa pinakauling weather forecast ng DOST Pag-asa, sa gihapon ang easterlies ang nag-aapekto sa bilog nga pungsod Pilipinas.
sa mga weather o kung ang forecast weather conditions sa mga lugar sa Mimaropa, Bicol Region, Eastern Visayas, kag Quezon. Maka-eksperyensya sa maginulumon ng mga kalangitan, meras ang lapta-lapta ng mga pag-ulan kag thunderstorms initugas ang easterlies. Samtang sa Metro Manila kag kabugusan sa pungsod Pilipinas, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms ang ma-eksperyensyahan sa mga nasambit nga lugar. Kagainas ang alas 12:10 ang pinakamainit nga temperatura diri sa Pilipinas nga 31.8 degrees Celsius. Samtang aton sunrise 5:43 kagainas ang aga kag magatunod naman ang adlaw alas 6:18 subong nga hapon. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sa sininga tinioy, magadiretso naman kita mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sa mga updates sa kaso ng COVID-19 dari sa probinsya ng Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod, Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa updates ng Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw, naka-records ng dugang duwa ka bag-o nga kaso ng COVID-19 diri sa aton nga probinsya. Sa karon, nagalabot pa sa 489 ang mga aktibo nga kaso ng COVID-19 diri sa Capiz. 22 naman ang na-record sa mga bag-o nga mga recoveries, nagtaas na sa 5,246 ang total number of recoveries. Duwa naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi kag nagtaas na sa 322 ang total number of deaths. Ang probinsya sang Capiz ang nakarecord na sang 6,057 COVID-19 cases. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing case bulletin sang Department of Health Western Visayas, Center for Health Development para sa subong nga adlaw, Agosto 17, 2021, naka-record sang dugang 421 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Kompleto nga nakasumitera ang 18 ka mga molecular laboratory sa bilog nga rehiyon. Bangod sini, nagtaas na sa 10,791 ang total active cases, samtang 94,851 naman ang total cumulative number of COVID-19 cases. Naka-records ang dugang 625 ka mga newly reported recoveries, nagtaas na sa 81,804 ang total reported recoveries ng COVID-19. 58 naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi, kag nagtaas na sa 2,232 ang total reported deaths. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihiman ng case bulletin sang Department of Health, naka-record sang 10,035 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas sa nakaligan nga 24 oras. Bangod sini, nagtaas na sa 1,765,675 ang kabugusan nga mga numero sang nalatna o kun numero sang nalatnan sang balatian. Sa karon, 105,785 ang total active cases, samtang 10,858 naman ang dugang sa mga bag-o nga nag-ayos sa balatian. 1,629,426 naman ang total number of recoveries. 96 naman ang nadugang sa mga numero sa ginbawian sang kabuhi, kag nagtaas na sa 30,462 ang total reported deaths. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik katagan naton sang pagtamo ng mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ining mga importante nga mga pahibalo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue.
mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Diyari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari ang aton nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak. Para sa Balita National, Presidente Duterte ginmanduan ang Department of Health ngay prioridad ang mga health workers. Kasak Special Coverage. Kasak. Samtang pagtuon na tuhoy sa mix and match ng mga COVID-19 vaccines sa Pilipinas, sugura na subong nga bulan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita Regional, unang nga kaso sang Lambda variant sa Pilipinas na record sa Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak. Samtang wala sang medical lockdown sa Region 6, ginhatag ini sang Department of Health. Kasak Special Coverage. Kasak. Balita lokal Coverage. sa liwat nga pagbutang sang probinsya sa Alert Level 3, Governor Contreras, liwat nga nagahinyo sa paghangop kag suporta sa mga kapisnon. Kasak Special Coverage. Kasak
Special Coverage. Balita Caritas, mga paris sa Arkidiocese sang Manila, igapaidalom sa nanarisay nga area of specialization. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Matapos ang pila ka mga reports o kung mga balita sa mass resignation nga pamahog sa mga medical o kung health workers sa pila ka bahin sa Metro Manila, ginmanduan sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Health nga prioridad ang mga medical kag health workers, especially ang paghatag sa ilas ang ila nagakaigo nga mga special risk allowance kag mga medical benefits. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Royal Marvins Mayordomo. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Matapos ang pila ka reports sang mass resignation sa mga medical workers bangod sa problema sa ilang mga special risk allowance, ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Health nga unaon ng mga ini kung may nagakaigo pa nga pondo. Matandaan nga sa report sang Commission on Audit, ginpahayag sang ahensya nga may yara sang deficiencies sa pagmanage sang DOH sang ila pondo nga nagalabot sa 67 billion pesos, nga rason kung nga man may yara sang missed opportunities sa pagkontrol sang COVID-19. Apang, ginpayag naman sang DOH nga nag-release na ini sang 10.85 billion para sa Special Risk Allowance SRA sang masobra 740,000 health workers, kag dugang nga 4.24 billion para sa hazard pay sang masobra 800,000 frontliners. Sa payag naman ni Jao Clunya, presidente sang St. Luke's Medical Center Employees Association, wala pa sang bisan piso nga nabata ng mga medical workers sa hospital, baliktad sa mga unang nga pahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III. Sa media nga madugay nga downloaded ang mga pondo. Suno naman sa Philippine Nurses Association, wala nila ginapasuportahan ang plano nga mass resignation sa mga medical workers apang hindi man nila ini mabasol bangod man sa nagapadayon niya pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Sa datos ng Private Hospitals Association Philippines, naglabot na sa 40% sa mga health workers ang nag-resign kag nag-untat na trabaho sa hospital bangod sa padayon niya problema sa COVID-19. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang magasugod na subong nga bulan ang pagtuon sa mga eksperto sa Pilipinas ang mix and match sa mga COVID-19 vaccine. Sunod sa pahayag ni Dr. Nina Gloriani, ang Philippine Society of Allergy, Asthma and Immunology ang magapanguna sa nasambit nga pagtuon. Dugang pasini apisar nga wala makitang modification sa mga protocol, may isa pa ka brands ang bakuna nga luyag nga magpakigbahin sa nasambit nga pagtuon. Sa karon mayara na sang 5 ka mga bakuna nga magapaidalom sa nasambit nga mix and match study. Samtang natuhoy naman sa booster shots, ginpahayag ni Gloriani nga mas maayo nga madugay ang interval bago masunod nga shot sang kaparehas nga bakuna, dugang pa nga limitado pa sa karon ang mga bakuna nga nagaabot sa Pilipinas. Ginpahayag sini nga apisar nga dasig nga magsaka ang protection oras nga mabakunahan, mas madasig man ini nga madula. Dugang pa sini magabulig man sila sa pag-recommend kung pananglit nga kinahanglan pa sang third dose ang mga bakuna. Matandaan nga duwa ka mga persona ginpasakaan sang kaso sang Quezon City Government bangod sa pagbaton sang unauthorized booster shots matapos ang ila full vaccination batok sa COVID-19. Sunod sa Department of Health, ginadupilian pa sa karon sa Pilipinas ang booster jobs bangod nga wala pa ini matunan kag marekomendar sa mga vaccine experts kag panel diri sa pungsod. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa Balita Regional, ginkumpirmar sang Department of Health Western Visayas ang pinakauna nga kaso sang Lambda variant sa Pilipinas nga na-record sa syudad sang Bacolod. Dibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Real de la Rosa. Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ginkumpirmar sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development nga isa ka 35 anyos nagabusong kag residente sang
Valladolid, Negros Occidental ang pinakauna nga kaso sang Lambda variant sa COVID-19 sa Pilipinas. Sunod sa datos sang DOH-6, nagpositibo sa COVID-19 sang Hulyo ang nasamit nga pasyente. Apang matapos ang 2 ka semana, nagwa man ini nga negatibo sa balatian. Apang bilang kabayin sang protokol sa pag-admit sini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa iya pagpata sang Hulyo 22, liwat nga ginkuhaan sang RT-PCR test ang nasamit nga ginang 6 ka oras matapos ang pagbata sini sa isa ka lalaki o kon lalaki nga lapsag nagwa sa liwat nga positibo ini sa COVID-19. Gilayon naman nga ginpatigayon ang contact tracing kag RT-PCR test sa mga naka-close contact sini kaupod na ang bago nga bunyag nga lapsag. Sila tanan ang nagnegatibo sa test. Sang ma-discharge sa ospital sang Hulyo 26, ginsaylo naman ang pasyente sa isa ka quarantine facility sa Banwa sang Ibi Magalona. Ginpadala naman ang swab sample sini sa Philippine Genome Center sang Agosto 2. Samtang natapos naman sang pasyente ang iya sini nga quarantine sa Agosto 3. Agosto 15 sang nakabaton sa endorsement ang DOH-6 gikan sa Epidemiology Bureau nga ang pasyente ang nagpositibo sa Lambda o C37 variant. Ginatag sang DOH nga ang ini nga kaso isa na ka-recovered case. Apang kahapon liwat ini nga ginkuhaan sang swab test kag bisan pa nga nag-ayon ini sa COVID-19 nga balatian. Ang Lambda variant ginakabig nga variant of interest sang World Health Organization nga una ini nga nakitaan sa Peru sang Agosto sang nagligad nga tuig. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Real de la Rosa 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa duga nga balita regional, ginatag sa karon sang Department of Health Region 6 nga wala sang medical lockdown sa mga medical health workers sa Region 6. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Leonard Mira. Special Coverage. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ginaako sang Department of Health Region 6 nga dako ang mga epekto sang mass resignation sa mga medical workers sang healthcare system sang pungsod. Apang ginatag sa ahensya nga wala sa medical lockdown sa Western Visayas. Sa payag ni Dr. Bia Camila Talaray, Medical Officer sang DOH Region 6, nakahibalo ang talatapan sa importansya sa medical workers kag kung kulang ang mga nagatrabaho nga mga healthcare workers ilabi na sa sining panahon sang COVID-19 crisis, lubos nga mabudayan ang healthcare system sang pungsod. Gintuad man sini nga kung mayara sa maluyag klarihon gikan nga parte sa mga medical workers, mas maayo sunod diri nga diretsyo sa mga natungdan nga otoridad. Ini ang payag sang talatapan matapos ang report nga pila sa mga medical workers sa mga pribadong ospital sa guwa sang Region 6 ang nagpamahog sang mass resignation bangod nga wala pa sa maininabato ng ilang nga mga special risk allowance o kun SRA kag iban pa nga mga benefits kasubong sang free transportation kag medical allowance. Samtang ginako naman ni Dr. Adriano Subaan, direktor sang DOH-6, nga mayara sang pila ka mga problema sa pag-release sa mga benefits sa mga medical workers, particular na sang SRA. Pagpatag sini, pangud sa COVID-19, nadili ang mga ini posible bangod, madamo sa mga documentary requirements ang wala pa mapasa kaparya sang memorandum of agreement gikan sa mga local government units kay iban pa nga mga health facilities sa pagfacilitate nga masaylo ang mga pundo kag mapatigayon ang actual payment. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Leonard Mera, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Samtang sa balita lokal, sa batayon kagliwat nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz, ginpaidalom sang Department of Health sa Alert Level 3 ang probinsya. Makita sa average daily attack rate, 2-week growth rate, kag 2-week average cases, healthcare utilization rate, positivity rate, ang amat-amat kag padayon nga pagtaas pagkato sa critical nga level. Bagod sini, nagpadala sang sulat ang gobernador sa mga alkalde nga pasang karon ang pag-implementar sang COVID-19 protocol sa tagsa ka mga banwa agud mapanubo ang nagataas nga kaso sang COVID-19.
Ginahinyuan sang gobernador nga magpahamtang sang municipal border courtesy checkpoints tungod isa ini sa epektibo nga pamaagi sa pagdapna sang nagalaptang nga virus. Sa effective symptom screening, pagsuksok sang face mask kag face shield sa tanan nga mga pampubliko nga salakyan kag ang 15 tubtob sa 65 lamang nga pangidaron ng ginatugutan nga makagwa. Pagdumili sa mas social gatherings, luwas lamang sa mga aktibidad sang gobyerno ilabi na sa distribution of essential government services kung sa diin dapat ipahamtam sa mga well-ventilated nga lugar. Ang iban pa nga pagtililipon ang ginadumilian sang gobyerno kapin pa kung hindi man lamang essential. Ginalimitahan man ang religious kag pribado nga pagtililipon sa religious services, ginatugutan lamang nga 30% ang venue capacity, samtang ang kasal, bunyag kang lubong kag iban pa nga mga ginatugutan lamang nga hindi magsobra sa 20 ka mga persona. Sa mga public market, suspendido ang market day agud nga malikawan ang pagduso sa publiko sa merkado, rason nga mas ginapakamaayo ang pagpahamtang sang talipapa kag off-site mini public markets para sa mga returning overseas Filipino tungod sa Delta variant sang COVID-19. Ang tanan nga mga ROF ang dapat nga mag-quarantine sa sulod sang 24 oras sa assigned hotel o kun quarantine facility bago magpauli sa ila sini nga mga local government units. Pagpasanyog sa pagpatigayon sang contact tracing kag reverse contact tracing ang sa mga may close contacts dapat gilayon nga paggahiwaton kag iga-isolate o kuni quarantine sa mga nagasuppreher ka sang sintomas kang impeksyon dapat nga magpaidalom sa isolation kag swab test suno sa gintalan nga period o kun inadlaw samtang iga-quarantine naman nga wala nagapakita sang anuman nga sintomas sang impeksyon. Dapat nga maghiwat sang reverse contact tracing agud mahibaluan ang locus of infection o kung ang lugar sa diin nakuha ang impeksyon agud nga makapatigayon sa mga dapat nga tikang o kung precautions kasubong sang engineering modifications kag iban pa nga ma-infection prevention measures agud matap na ang mas nagalala nga epekto sang COVID-19. May kaangtanan pa sini nagahinyo si Governor Evan Contreras ang kooperasyon kag suporta sang mga pumuluyo ilabi na subong nga tinion. Nagapati ang gobernador nga pinaagi sa pagbinuligay sang tagsa-tagsa sarang naton nga madinalagon batok sa sining pandemya sa anuman nga aspeto, pisikal man o kon pinansyal. Nagapanawagan man si Governor Contreras sa media kag nanarisari nga mga law enforcement bodies kag agencies nga magkooperar sa sining paghangkat. Panugyan pa sang gobernador dapat nga mangin vigilante ang kada individual kag mga organisasyon nga mangin volunteer marshal sa pagserbisyo bilang force multipliers. Patihan naton nga mayara sang maayo nga pangabuhi pagkatapos sang COVID-19 apang makuha naton ini kung kita ang magbinuligay. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa iban pa nga mga balita Caritas, mga kaalagad, mga pare sa Arkidiocese sang Manila, igapaidalom sa nanarisaring area of specialization. Hibalon nato ng detalye sang sining report kay Alagad Maria Jean Lorin Baldos. Special Coverage. Kasag Special Coverage. Misyon sang bagong Arsobispo sang Manila nga si Jose Cardinal Advincula nga pasanyugon ang kapasidad kag kaalam sa mga pari sa Arkidiocese sang Manila. Sa ikaduha nga kahiguynan nga pagbisita sang Arsobispo sa Barangay Simbayanan Pastoral Visit on the Air sa Radyo Veritas, gintuad sini nga hindi lang parokya kag mission station ang kinahanglan sa mga pari kundi mangin kabahin man sa misyon sang simbahan. Pahayag ni Cardinal Advincula, hindi lamang ini nakapokus sa mga kaparian sa parokya, bangod suno sa iya, kinahanglan nga ipreparar ang mga kaparian agud magtuon sa pila ka mga specialized areas para man sa ikaayos sa mga seminary schools. Ginatumod ni Advincula ang paghatag sang pagdamod sang simbahan sa ginapangatupa nga pandemya, kung sa diin nagakinahanglan hatagan sang paggiya kag paglaom ang mga tumuluo ilabi na sa ila mental health. Dugang pa sini nga dapat itugyan sa mga kaparian ang ila sini kaugalingon sa narisari nga patad. Sa subong nga panahon, nagakinahanglan kita sa mga pari nga magadedicate sang ila kaugalingon sa patad sang psychology, counseling kag interventions ilabi na sa subong nga ara kita sa tunga sang pandemya.
Nagakadapat lang nga may ara kita sa mga pari nga magapokus sa mga nasambit nga specialization pag-athag sang arsobispo. Nagapati ang simbahan nga magluwas sa pagkinahanglan sang pagkaon kag pangabuyanan, dapat man hatagan sang pagtamod ang spiritual kag mental health sang publiko bangod sa padayon nga community quarantine. Sa karon nagapabilin sa gihapon ng bilog nga Metro Manila sa enhanced community quarantine o kunang pinakahugot nga pagsulundan bangod sa mataas nga kaso sa mga nalapnan sa makamalatay nga COVID-19. Nagpasalamat naman ang kardinal sa mga buli kagintanay sa mga kaparian sa nagkalainlain nga mga kongregasyon sa ila siniora sa ikasarang nga magbulig kaupod ang mga kaparian sa naraisari nga mga diocesan sang Manila. Ang Archdiocese sang Manila ginabugusan sang 700 ka mga pari, kaupod na ang 400 ka mga pari halin sa nagkalainlain nga kongregasyon agud pagapangunahan ang 90 ka mga parokya nga may ara sang 3 ka milyon nga populasyon sa mga Katoliko. Sa may baluan nga una na gintuwad sang kardinal nga plano sini nga magtukod sa mga mission station nga pagapamunuan sa mga lamharon nga mga kaparian bangod sa malapad nga sakop sang isa lamang ka parokya. Suno pa sa iya, may ara sang gamay nga parokyang Archdiocese nga may sakop nga 80,000 ka mga sumilimba. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Special coverage. Kasa Special coverage. Nabatian mga kalagad ang mga balita gikan diri sa Ulot Balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga volunteers o kon reporter correspondents. Kasa Special coverage. Kasa Special coverage. Bago kita nga magdakop mga kalagad sa aton nga programa, nagapanawagan ng Social Action Center sa Archdiocese of Capiz sang bulig para sa mga nasunugan kagaina sang hapon dito sa Kulasi, mga napektuhan sa silinga sunog. Pwede ka mo magpadala sang inyong mga donasyon, pwedeng mga non-food items kaparehas sang mga bayo, mga pagkaon, kag subong man mga hygiene kits mga kaalagad. Posible man ka mga makapadala kung gusto gid ninyo cash. Pwede man ninyo ipadala diri sa aton nga opisina. Bukas ang aton opisina from 8 o'clock to 9 p.m. Diri lamang sa St. Pius X Seminary Compound, Dawaan, Rojas City, sa St. John the 23rd building. Pwede man kamo nga mag-contact sa mga luyag nga magbulig. Pwede mag-contact sa hotline numbers ang kasak nga 0907-621-6650 para sa dugang impormasyon o kung sa mga luyag ninyo nga ibulig sa aton nga mga kuturan nga naapektuhan sa sining sunog dito sa Barangay Kulasi. Sa aton nga mga firefighters kag subong man sa mga nagbulig sa tong sunog kagaina, madamog nga salamat kag kudos sa inyo nga tanan. Oras naton mga kaalagad, alas 6:02 na sa gabi, kutob na lamang diri ang aton nga programa, ang Kasak Special Coverage, ang News and Current Affair Programs ng 88.1 Spirit FM para sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon na tuoy sa COVID-19 kag iban pa nga mga importante nga mga balita. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., Station Manager Reverend Father John Dave Ebalia, mga Technical Directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kasak Special Coverage. Bago nga istasyon sang radyo? Tama ka! Pamatian kag tutukan ang mga bago nga programa sa pinakabago nga radyo sa Rojas City. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Mga best friends, tutok na sa Morning Music Marathon, Lunes to Biyernes, alas 9 hasta alas 10 ang aga, kaupod si DJ Pretty.
And makakasama niyo ulit isang oras na naman ng love songs and life lessons, ang Morning Music Marathon. Siyempre with DJ Pretty dito lamang sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit. Malingaw naman sa DJ nga hindi man dessert pero alert na alert nga si DJ Washuga sa Sounds Good Pinas. Alas 11 tubtob alas 12 sa Udto. 88.1 Spirit FM, kasama niyo pa rin ng DJ na hindi man dessert, pero alert na alert. Ang DJ na hindi man matamis, pero palaging namimiss. This is DJ Washuga for Sounds Good Pinas. Samtang ipadala naman ang mga favorite song requests sa Afternoon Heat Feels with DJ Sweetie alas 3 tubtob alas 4 sa hapon. Nakatuto kayo sa inyong music tambayan, sama-sama together, always and forever, 88.1 Spirit FM. With me here, DJ Sweetie, ang bubusog ng mga puso ninyo tuwing hapon, dito lamang sa Afternoon Hit Feels. Padayon naman kita sa kasadya kag mga papremyo sa istoryahan ta kada Martes kag Huwebes ang gabi alas 7 tubtob alas 9. Programa ang hindihon para sa tanan. Bata ka man, o konti gulang sa sining malinong kag manamig nga kagabihan. Optanta ka. May problema ka. Istoryahan ta! Dali na! Hibaloon naman ang mga programa ng Arkidiocese ng Capiz, ilabi na ang Social Action Ministry, kaupod naman si Father Mark Ranflor sa Church in Action. Lunes, Miyerkules kag Biyernes, alas 7 tubtob alas 8 sa gabi. God would always send angels to rescue you from the feeling mag-give up ka na o kung madidepress ka na. Ginahawiran ko lagad may ang linya. Yung kung why kasi ni, may problema ka din, may problema ka na. Importante mo eh. Bago nga mga programa para sa bago nga istasyon, pero padayon sa pag-alagad kag pagserbisyo sa inyo nga mga best friends namon. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas.